Itugyan na sang Iloilo Provincial Government sa gobyerno nasyonal ang mga dalan nga sadto makabig nga provincial road apang gin-convert na bilang national road. Ini ang kasunod sang ginpatigayon nga committee hearing sang Sangguniang Panlalawigan, sa diin ginimbitaran ang mga representante gikan sa Department of Public Works and Highways ukon DPWH 6, National Economic and Development Authority ukon NEDA 6, kag iban pa gid nga istoryahan ang nahanungod sa conversion sang dalan sa probinsya. Suno kay 4th District Board Member Lando Distura, ang chairman sang Committee on Infrastructure sa Provincial Board, nakabaton sila sang impormasyon nga ang road section sang Napnud, Nabitasan, Leganes, Tubtob sa Talaugi, Zarraga ang isa ka provincial road. Apang sang ini ang gin-usisa, nahibaluan nga isa ini ka national road, kag dapat nga makakas na sa listahan sang Provincial Engineering Office bilang provincial road. Dugang pa ni Distura, ang committee report ang natalana nga ipresenta sa masunod nga sesyon sang Sangguniang Panlalawigan. Gastos sa road. So, may portion. And actually, honestly, sang pagkabaton ko lang sa information nga ina galing section nga nasa Napnud, Nabitasan all the way to Talaugis is a provincial road. So, all the while, abi ko national road because I'm very privy to that pag-construct sina, national funded project ang nga fund ang gingamit sini DPWH. So, subong ko lang nabal-an. But be that as it may, being a national road na convert na, so it's just, it's already automatic nga dapat ma-delist ina sa listahan sa aton Provincial Engineering Office nga Sa karon, padayon pa ang ginausisa sang Iloilo Provincial Government kung ano pa ang mga dalan sa probinsya sang Iloilo nga kinahanglan na nga kapson sa listahan sang Provincial Engineering Office. Ini si ka-K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Cocos nucifera.